Yara na kita karon sa ikaanong nga gabi sang aton paghanda para sa pagbunag sang aton Ginoo. Subong nga gabi ang atong tema nahanungod sa mga Pilipino nga naglakad sa iban nga pungsod para mangita si Mubra. Sila ang mga migrants o immigrants. Ang immigrants amo ang mga tawo nga nagbiya sa ilang nga pungsod para mag-istar sa iban nga nasyon, kag ang mga migrants amo ang mga tawo nga nagabalhin-balhin sang lugar para mangita obra para sa ilatag sa mga pamilya. Sang tuig 2019, may yara 5.4 milyon nga Pilipino immigrants nga ang buot silingon nagpuyo na sila sa iban nga pungsod upod ang ila pamilya. Samtang ang mga Pilipino nga nagatrabaho nga nagabalhin sa iban nga pungsod naglabot sa 2.3 milyon. Ang USA ang may pinakamadamo nga mga Pilipino nga dito na nag-start. Sa tuig 2022, naglabot ini sa 18,600, samtang sa Spain may 269 nga mga Pilipino nga nagpuyo na dito. Nga abala sila nagpangita sing kaayuhan sa iban nga pungsod. Sa bilog nga kalibutan, hindi gid madula nga may ara sa mga Pilipino nga trabahante. Madamo sang rason kung nga nagpalayo sila sa ilang pamilya, kag ang isa sini amo ang handog nga makakita sang mas dako nga sweldo agud masustentuhan ang panginahanglanon sang pamilya. Ginagwanta nila ang kasubo, kamingaw, kag kabudlay sang trabaho, pati na ang permi nga pag-overtime sang tunga sang init o kun katugnaw sang panahon. Sa atong kultura, isa kadako nga obligasyon sa mga ginikanan ang pagpalanggo sa edukasyon sa ilang kabataan. Ini ang isa sa mga rason nga nagapangayo sila sa ibang nga lugar. Apang madamok man ang wala ginswerte. Sunod sa survey sang Business and Human Rights Resource Center, halin Disyembre 1, 2022, tugtog Nobyembre 30, 2023, may yara sang 7% ng mga Pilipino kag Indian, 8% nga Chinese, 17% nga Bangladeshi, kag 20% may 30% nga wala makabaton sa ila tamang nga sweldo, 29% nga wala sa kasiguraduhan ang ila kaayuhan kag kaluwasan samtang nagatrabaho, 26% nga nagbaton sa mabug-at nga recruitment fee, 22% nga naka-experiensya sa pagpangabuso o kung hindi maayo nga pangatasan sa mga amo. Kag 18% nga nag-star sa hindi maayo kag manami nga mga puloy-an. Maswerte ang mga nagkadto sa iban nga pungsod nga mayara sa husto nga papeles nga nagapamatuod nga legal ang ila trabaho kag may proteksyon halin sa uwak. Apang mayara man nga aton mga utod nga nahimo nga biktima sa illegal recruiters kag nakasugata sang problema pag-abot sa iban nga pungsod. Gani, ang panawagan amo ang pag-ikaw sa mga peke nga recruiters o kung mga ahensya nga wala na rehistro. Agud malikawan ang pagpang-into kag ang posibilidad sa kadalahigan. Ini ang mga nagakatabo nga hindi nila gusto ipabalo sa aton nga mga nabilin diri sa Pilipinas. Sa likod sa malipayon, ang mga laragway na ginapakita nila sa Facebook, ginatago nila ang matuod na sitwasyon sa ilang trabaho. Nalipay kita kung makabaton sa ila ginapadala nga kwarta o kung mga package. Makaistorya kita sa ila, paagi sa telepono o kung messenger, gamit ang internet. Inilang ang paagi nga mabuligan sila para mapahagan-hagan ang ila kasubo. Tungod sa sobrang nga paghigugma nila sa pamilya, kag sa ila handom nga matuman, ang ila mga handom nga masuportahan ang edukasyon sa ila mga kabataan, magpakal sang balay, kag sa palaabuton mga buhi nga matawhay upod ang pamilya. Ini ang paglaom na ginadala sa mga Filipino workers sa iban nga pungsod. Paano ba lang natin mahatagan sa kabangdanan ang ilang mga sakripisyo? Para sa mga kabataan,
Tani maintindihan ninyo ang ila sitwasyon kag magpaninguha nga makatapos sa inyong pag-eskwela. Padayon nga ipakita ang inyong paghigugma sa ila paagi sa perme nga pagpakig-angot kag paghatag sang balita sang maayo nga natabo sa inyong pamilya. May mga trabahante nga hindi makagamit sang cellphone samtang nagaubra. Ulit na ta. Amo nga ang tion nga mga istorya sa inyo ang nagahatag sa kusog kag inspirasyon sa ila nga magpadayon. Bisan sa kabuk-at sa trabaho kay kabudlay nga ila ginabatya. Sa tunga sa kasubo nga mga natabo sa mga nagatrabaho sa iban nga pungsod, may madamo nga ginpaboran sang swerte kag nagmadilag-anon sa ila handom nga makakita sa maayo nga trabaho. Nakabulig sila sa mga panginahanglanon sa ila pamilya. Kung aton ang tawon, bisan diri sa aton lugar, madamo sang nagapangayaw kag nangin maayo ang pagpangabuhi. May ara sang balay kag duta, nakatapos nila ang ilang mga kabataan sa pag-eskwela kag nakapundar sa negosyo para sa pamilya. Sa ilang pagtinguha, napakita nila nga sa pagpangayaw sa iban nga pungsod na may pagsalig sa Dios, dala nila ang paglaom. Ang ilang pagpangabudlay nagapahanungdog sa aton nga ang aton matuod-tuod nga destinasyon ara sa langit. Sila ang buhig na imahe sang katawhan sang Ginoo nga nagapalangkatot padulong sa ginharian sang Dios. Ginaselebrar naton ang Migrants Workers Day kada Hunyo 7 kag Migrants Sunday kada Setyembre 29. Agod ipangamuyo kag dumdumon sila upod ang Dios sa ilang mga pagpakibato sa kabuhi. May paglaom para sa mga migrante nga nagahandom sang maayo nga palaaboton. Sa ilang makita ang importansya sa pasensya kag pagpahigugma sa Dios, bangod wala sila ginapabayan. Hindi madali ang pagpakig-istorya sa lain-lain nga mga kultura nga imo makaupod sa trabaho. Apang dito, makita nga ang tanan daw pareho kag daw mga ululutod nga nagabuligay. Natunan nila ang madamo nga leksyon halin sa ila nga eksperyensya kag nangin mas malapit ang relasyon sa isa kag isa. Ang sinodal nga simbahan ginabugayan sa madamo nga migrante kag imigrante nga nangin instrumento sa panglaom bisan diin sila makaabot sang ila pagpanglakaton. Sila ang malahalon nga mga kaupod kag inspirasyon naton sa aton pagpanglakaton. Paagi sa pagbinuligay kag pagpasanyog sa tingog nga pagpanglakaton, madamo pa kita sa maabot. Ang aton kabubusan nga handom amo ang pagkabot sa ginharian sang Dios. Akit kita nga yari diri sa aton pungsod, labi na sa mga pamilya nga may miyembro nga nagapangayo sa iban nga lugar, agud magpangita sang trabaho kag makabulig sa pamilya, kabudlay gid sang Pasko para sa ila. Ang Pasko nga ginakabig ang pinakamasadya nga tion, nagababilin nga isa ka masinulupon nga panahon para sa mga wala naton nakaupod. Hindi naton sila kaupod sa Noche Buena pagkatapos sa mesa, kag hindi naton sila mahapos. Mabatsyagan bala ninyo ang kasubo nila samtang nagahibig, kay nahibaluan nila ang atong tradisyon nga magtililipon sa Pasko. Hindi naton pagpanlapason ang Pasko nga wala naton sila ginakamusta. Gamiton naton ang teknolohiya nga daw makabot naton ang ginatawag nga lapit bisan malayo. Ibabatsyag naton sa ila ang atong paghigugma kag ipaabot ang atong pagtuo nga sa ihap sa mga kabudlay kag kasubo ara ang Dios nga nagahatag sang paglaom. Ang paglaom nga mapatigayon ang handom nga maghiliusa ang pamilya kag magkabuhi nga matawhay kag mabinungahon sa kaluoy sang Ginoo. Para sa aton tanan, nakatanong bala sa aton mga tagipusoon ang pagtuo sa Dios?
Do pareho bala kita sa mga trabahante sa iban nga pungsod nga may hugot nga pagsalig na hindi kita babayan kag kaupod naton ang Dios sa aton pagpanglakaton. Nakahatag bala kita sang paglaom sa aton pamilya, kaingod kag komunidad. Magbinuligay kita sa sinodal nga pagpanglakaton nga may dala nga paglaom padulong sa ginharian sang Dios. Maayong gabi sa inyong tanan. Kabay pa nga aton nadumduman ang aton mga utod nga yara sa iban nga pungsod. Malipayon na Pasko kag tani madala kag mapabatsyag naton ang paglaom para sa tanan. Pangit. Pagpakamaayo kag pagpahigugma sang Ginoo magpatunga sa aton tanan.